Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Anay Isabela Mayor kag duha ka iban pa voluntaryo nga nagsungka angot sa kaso magpatay sa isa ka konsehal. Seneco nagklaro nga naka-liquidate na sa pondo ang ginosar sa agma. Sa balita national, DOH nagpabutyag sang kabalaka sa pagtililipon sa mga campaign rallies. Senator Aksyon ginpahayag nga may praktikal nga solusyon sa wala untat nga pagsaka sang petrolyo. Sa balita international, Russia kag Belarus magapatigayon sa napulo kadlaw nga joint military drills sa sports sa Iyala. Natapos na ang kampanya sa W60 Grenoble. Balita entertainment, Korean showbiz couple nga si Hyun Bin kag Son Ye-jin kaslo na. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga nagkarainline nga sa isang single. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sang Western Visayas. Adlaw, Biyernes, Pebrero 11, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shear line ang nag-apekto karon sa Visayas, samtang ang northeast monsuno kung amihan nag-apekto naman sa northern Luzon. Ang western Visayas, kalagip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sang shear line. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan padulong naminhan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makhanay tubtub kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutlak la 5 kaina, magatunod naman la 5:51 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius, tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon sa Aksyon Balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic. Like and share kita kihapon mga ka-aksyon ha sa aton nga FB Live. Okay? Si amigo naton Melchor Melos, good morning dira sa Bago City. Kay Teresa Linaha Kayaw, Wengskili Morales, kag Fernando Bongbong Narciso. Ay, good morning. Sa kay Rowena Castillo de la Cruz, kag kay Lalaine Grace Ibarra, classmate. Good morning. Sol Lama Barnacha, sa Wadika, Bacolod. Happy Friday. Safe kita kung tani, ha? Kag kaya maninoy mo Michael John Season. Good morning, man. Yes, good morning. Kag i-greet ko lang sa Facebook bala. Si Carl Benedict Yulo Bailon. Happy birthday karon nga adlaw, no? Happy birthday. Kag karon may i-greet man ko. On air naman yan. Si Carl Benedict ni siya ng ano ni siya? Bata ni siya sa atob lang nag-greet kina sa akon lang good morning Migo Nuts. Okay. Remember? Nan. I think siya ni ang kwan, siya ni ang SK Federation President sa Bago. Do siya ni ang SK Federation President. Sige. So happy birthday Carl Benedict. Yulo Bailon sa imo dira, no? Kay Homa Lumena, kag si Rochelle Evangelista. Si Majon Galvez de Sendario. Good morning man classmate. Si Rochelle madumduman ko nito. Dugay na ginulat sa simo. Yung maka-selfie siya blao. Gani man o. Sige lang, makapit kita na. Salig doors, salig. Makapit kita na. Pwede ka bulo kung saan. Diba? Kalay. Pa-share naman mga ka-aksyon sa aton yung live eh. Kaya doon ka dutay sangga, ano sa aton. Tungkol niya, sa aton yung violation. Violation sa Facebook. Tabala, kaya tungkol bala makapost. Tabala kis asang mga picture. Bala nga
do hindi na mian ang Facebook. Like for example, especially ang mga accident or mga ginpang tiro hindi na sila namian. Ginaano na nila, nag-violate ako sa community guidelines ng Facebook. So amo na nga. So amo nga hindi ta gani ka-invite friends gani nga mag-like sa aton page, hindi ta ka-invite kay isa na sa sa do tag sini kani sa isa sang lang tungod sa violate isa sa restriction hindi maka-invite so friends kag dutay ang makakita sa aton nga mga live and posting hindi wala bala gagwa sa ilang newsfeed bisan gina-follow ta nila ay amo na siling ko gid Facebook lang kasi monitor ko kamba ko lang Facebook kasi wala pa ba sino to ginambali Dorel kani man so Facebook lang sige lang kay makuan man guro siya importante may tagihapon may mga aksyon tagihapon nga gid nga ginatandaan gid lang amo ni oras ga newscast ni sila kadtuon ta ang page so sa una ma-pop up lang na sa ila dapat sa newsfeed gagwa lang na sa newsfeed kung scroll ka lang ba sa Facebook gagwa lang na once gina-follow mo isang pero subong niya subong mo ay kinanglan gid lang magkadto sa aton sa nga page kinanglan gid may effort ka gid no or unless man gin set gid nila nga i-notify sila once mag-live action radyo na meron namong notify me do kamo na so ang gagwas na da nga why ga notify na sa ila wala isa na sa mga restrictions naton isa na siya so okay lang na siya importante buhi yes okay kagaginhawa salamat FB Marilo Camento, good morning man. Kay Joan Salmete Esiha. Connie Laparan, tamayan naman ang family Laparan. Labanyego kag Esparesya. Sa Pandanon DSB. Noim Depon, watching from Quezon City. Sa kay Enrique Caballo Subaldo Jr., Nenita Ramirez Tumimbang. Kag si Ma'am Vanessa Mayo is still watching. Si Benny Barredo, salamat gid sa pag-share sa aton nga FB Live. Sa kay Dennis Nuestro, good morning man dira sa imo, no? Kadlaw to sa Russia, may balita to yung may isabla ka isa ka sa Russia balado art exhibition to bala. Ti may art exhibit may art nga worth $1 million. Do pictures ang tatlo katawo. Paint sa tatlo katawo, pero wala bala mata. May guard nga 60 years old, first day niya sa work, na board siya, ginbutan. Bali mo na sa ang original sa kilid ang wala original. Mata. Tapos daw ay sobra ang siya ko no. mata. Yung pa man ko siya nga agin butangan masang circle sa matambia board siya. Tingin siya kakasya sa obra. Guro kay pagtanaw siguro niya nano nga drawing na nga way na mataman. Butangan. Sige. Ay kalain. May talikod siya pa itong guard sa ni Mona Lisa nung butan niya guro kilay. Stand by na sa mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace... Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, voluntaryo nga nagsungka sa talatapan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kahapon Huwebes si Anay Isabela Mayor Joselito Malabor kag duha ka iban pa nga ginaangot sa kamatayon sa isa ka konsehal sa Moises Padilla. Ini kasunod nga sang pagpagawa sang warrant of arrest sa kaso nga murder, may angot sa pagpatay kay Moises Padilla Councilor Jolomar Hilario sang Marso tuig 2019.
Upod ni Malabor nga nagsungka si Kapitan Armando Cordero sang barangay May Tubig kag Kapitan Ami Locsin sang barangay Sibukawan. Ginpahayag ni Attorney Joe Max Ortiz ang legal counsel sa mga ginaakusar malisyoso kag wala sang basihan ang mga kaso nga murder batok sa inosente nga mga persona. Nagapati ang kampo sa mga akusado nga politically motivated ang ini nga kaso. This case is orchestrated, meaning nga kahito lang iniyang mga kaso. This is a very malicious and baseless case for murder against these innocent people here. Ang kabayan sa pahayag ni Attorney Joe Max Ortiz. Nagapabilin nga bukas ang talatapan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga persona nga nagakinahanglan sang suporta kon magsungka sa otoridad. Ini matapos nga sa ikaduha nga tion may nagsungka liwat kay Ferrer nga amo Santa Isabela Mayor Joselito Malabor kag duha ka mga kapitan nga may warrant of arrest sa kaso nga murder nga ginaangot sa kamatayon sang konsehal sa Moises Padilla sa tuig 2019. Madumduman Setyembre 1, 2021 una nga nagsungka kay Ferrer sanday Vice Mayor Adrian Villaflor kay Councilor Jimmy Don Plaza bungod sa warrant of arrest na konektado man sa pagpatay sa konsehal. Ginpahayag ni Ferrer nagligad pakuntani nga semana magasungka ang tatlo pero wala ini madayon bago nagpadulong ini sa Manila. Suno kay Ferrer ang pagasungka sang tatlo ang bungod sa pagsalig sa iya. Ipaidalom sa kustodiya sa NBI Bacolod District Office ang tatlo ka mga nagsungka. Invite naman ang NBI para sa amo sina aming tikang. So gambal ko ang Office of the Vice Governor abri ini sa mga tao nga kilanlanon ang aton suportar. So git facilitate. Si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa ibang pa natin nga balita lokal, ginklaro sang Member Consumer Integrated Services Division sang Seneco nga nakaliquidate na ang tagdumalahan sa pondo ang ginusar sa ika-43 nga Annual General Membership Assembly o kon AGMA sang September 26 sang nagligad nga tuig. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni MSISD Chief Eunice Castillon, tiyalikdan pa nga tuig sang na-liquidate ang pondo, apang may dugang lang nga ginapangayo ang Finance Department nga dapat nila i-comply. Unang in question sang Power Watch Negros kay iman pa nga individual nga iniligara, wala pa mal-liquidate ang kapin 437,000 nga pondo ang ginusar sa aktibidad. Ginpahayag ni Castillon, nagkuha ang Seneco sa mga coordinators nga mo ang nagpakigangot sa mga members, consumers, owners para masiguro nga mayara sang makalantaw sa programa online. Sunod kay Castillon, sa masunod nga semana Lunes, magapakigangot sila sa abogado kasunod nga nagwa ang dokumento nga dapat internal lang kuntani kag hindi lang ini isa ka best nga natabo. Nagpasiguro si Castillon, mayara sang proseso sa tion nga may luyag magpangayo sang dokumento halin sa Seneco. Actually, Aksyon Brian, na-liquidate na siya. Last year pa. It was liquidated, no? Na-receive na sa aton nga mga gintak na barangay captains and purok leaders. O galing may ara lang din pa ngayon nga additional ang aton nga finance, which kinanglan naton i-comply. Ang kabayan sa pahayag ni Eunice Castillon sang Seneco. Ginpahayag ni Emergency Operations Center Deputy Director Dr. Chris Sorongon nga posible mangin yearly event ang vaccination batok sa COVID-19. Suno kay Sorongon ini kaangay sa mga flu vaccine nga ginahatag kada tuig. Dugang pa ang pamangkot lang dire kung nasa sano masustener ang libre nga bakuna kag wala sang kasiguraduhan nga ang sa masunod nga anong kabulan base kinahanglanon pa nga baklon ang bakuna. Nagapati naman si Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales nga hindi na mangin problema pa sa ilahanay ang natalala nga pagbakuna sang COVID-19 vaccine sa mga kabataan nga nag-edad sang 5 tubtob 11 anyos. Sunod kay Gonzales, nangin mataas na sa karon ang kumpiyansa sang publiko angot sa magbaton sang bakuna, ilabi na sa Wala-Untat Manila nga Information and Education Campaign. Duha pa ni Gonzales, nagapadayon man sa karon ang paglibot sa komunidad sang ila mga personnel sa barangay para sa pre-registration. Sunod pa kay Gonzales, magluwas sa Liga ng mga Barangay, nagabulig man sa among programa sa syudad ang pila ka mga bulutuan. Pag-aumpisahan sa gobyerno probinsyal sa masunod nga semana ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mga biktima sang Bagyo Odette sa Negros Occidental paagi sa 90 milyones pesos sa National Housing Authority o NHA. Sunod kay Governor Bong Lacson na pirmahan na ang kasugtanan sa tunga sang gobyerno probinsyal kag NHA angot sa pagpanagtag sang ini nga bulig. Dugang pa sang gobernador 5,000 pesos ang mabaton sa kada pamilya nga naapektuhan sang bagyo. Una nga paghatagan ang mawala pa makabaton sang bulig pinansyal
halin sa local government units. Disyembre 29, 2021, sang turnover sang NHA ang 90 milyones pesos nga balor sing cheque sa gobyerno probinsyal para sa rehabilitasyon sa mapulian nga ginhalitan sang Bagyo Odette. DOH nagpabutyag sang kabalaka sa pagtilipon sa mga campaign rallies. Samtang Ping Lacson, ginpahayag may praktikal nga solusyon sa wala untat nga pagsaka sang presyo sang petrolyo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa Sige, sa kay Dennis Nuestro dira sa Woodfire ni sa Action Doors na? Yes. Woodfire Bacolod. No? Good Yes. morning. Kay maninoy mo Michael June Season, happy 73rd birthday sa kay Ma'am Hi. Lourdes Palma Season. Oy, happy birthday! Happy birthday, Ma'am. Ma'am Lourdes. Kuan siya mo ng teacher ni sa una sa school namon, si Ma'am Lourdes Palma Season. Happy birthday sa imo, Ma'am. And how are you, no? Kay Martin Aliling from Imos, Cavite. Vanessa Mayo, Ma'am Van, good morning. May pop out nga ARB notifications ninyo. Kung hindi ko makita sa notification, gina-type ko Action Radio, Bacolod. Tapos kita ako na amo na mga viewers. Amo na sa katabo, Ma'am Van, kay mga violation kami nga sa Facebook, abe. So, amo na siya. Amo na siya nga daw kabudlay magsaka sa aton nga views, no? Viewers. Yes. Okay. Sige lang. Sige lang baka lang gyapon Rodel Aurelio. Kay Mario Bacao ko Iran from La Carlota. Sa kay miga ko da Mayor Maymay ni Cor mga limutan. Good morning dira sa Mayla Castellana. Good morning. Good morning sa imo. Actually, makakita na kami ni Mayor kaya madala ko to sa letter bala para sa kwan. Ang invitation bala para sa Candidates Forum. So makita ay ka mo. makita na kami. So regards mo kasi yan. Yes. Ikis ta ka? Ikis. Kandaman mo ha. Ang malo mo siya Mayor, mali Dorel na mabeso-beso. Ang gahagpok kita ka.
do apple. Kalai. At daw si Mayor sa kambal, gapon nga. Ikaw, happy Valentine's lang da sa nang message sa sakon na, happy Valentine's da. Buyong mo rin na. So, dyan yung si Mayor, may mo, no? Miss Jenke Dialagdon, good morning again. Kagkay classmate ko, Virgil Ligaspi Coloso sa Bago City. Sige. Kay Robert Roma, good morning man. Oy, subong lang ko kabati liwat kay Robert Roma. Tamyaw niya lang ko si Helen Ledesma gapamatigid from Isabela. Si Ma'am Elizabeth Gamala, good morning man sa imo. Thanks God it's Friday. And God bless man, Ma'am Elizabeth. Salamat gid. Ma'am Van, thank you so much liwat sa 100 stars. Ano ning sugpon? Action ba sambal yung hello again man? Hello again. Anong sugpon? Hindi ko makita. Dali lang, hello. Why man star lang. Sige. Sige. Mga, na ganito na? Mga emoji. Thank you, good Ma'am Van. So, 100 stars. Daisy Santuyo Lisaw, good morning sa imo. Si Jay Disokatan, good morning man. Kay Grace Suke, good morning. Good morning. Miss Grace Suke. Kay Richard Dirasoke, good morning. Kay Miss Jinky Dilagdon, salamat Miss Jinky sa additional stars kay mga ihatag, 50 stars. Thank you. Kagate subong birthday gid man ni agali. Birthday ni Biboy, Mr. Bilasor. Bilasor. Dira sa kay Suset Plumeda, mga agaman. Kay Melili Oligo. Ara si Migonaton Melili Oligo. Alex Fuentes still with us. Si Elizabeth Casuyon. Good morning man and God bless you, no? Sa mga ka-aksyon naton dira sa Hinubaan, Halagad Radio. Salamat no for monitoring. Sa kalagad Kevin Henry dira sa Kapihan. Dira no, nagapamati dira sa Kapihan. Sa tanan nga man nagapangape. Sa mga kapihan, good morning sa inyo. Good morning. Malanda nga pag coffee. Yes. Kag sa mga mga vendors. Thank you, Gid, sa mga vendors dira sa Libertad Public Market, kag Burgos Public Market. Din ka nga panindahan nagsundors? Sa Libertad. Libertad, oo. Kaya mo nang mas lapit. Kag Di may mga mas suki barato. kada? Wala man ko gasuki-suki. Ang tanan ginabaklan. Ang tanan para para fair. Kaya man kon unfair. So kung nakabakal na di ba? Kung nakabakal ako ni saya sa dalom sa imo mga sugpon. Of course. Dapat fair kay kalain man kon. Unfair. So, kung kalain man kung unfair, may pinilian. Pinilian. So, kung bakal ka na dason nung adlaw nga bakal di ka maspiyak. ko sa iyo. So, ginapalapta mong imong manggad. Yes, manggad. Okay, the more ginapalapta mo imong manggad, the more nga nagasangkad. Kag the more nga nag-aabot ang blessing sa imo. Yes, correct. So, you become a blessing to others. Tapos mostly action boy, bakal kung action boy sa mga, kita mo nang mga gagmay lang, dablang galatag-latag lang sila, plaster-plaster lang. Tumpok-tumpok lang. Basta mayo man ang baligya, balalan. Hindi mga barato pa na. Tinipunan. Tapos wala na ko na gaayo, ginabayaran Ay, ko na correct, naya. Kay, amo naman lang naganing baligya, nila tumpok-tumpok lang, ayuon mo pa. Correct. So, amo na Pareho mo lang sa mga nagalibot, bala nga, amo na ng singgitan niya. Abi nyo hapos na nagasinggitan na sa kanya, kabugat sing napasaan niya na. Tapos pag-abot niya, halos pangayuon mo. So, ikaw bala to singgitan, bala kayo, bakit pasaan to ka magsinggitan, bala? Ambalo pa nga, nila na, dito guys, tag-amulan na, tira ya, i-consider mo nga, ikaw naging kantuan niya, ya. Correct. So, ang i-pliti mo to, amo na lang at least, why ka nakapuyan, kag nainitan. Sa SM, mo ka manggaayo. Yan, ni Nakamanggayo. Lang magamba sa cashier po, hindi dahil. May kaman to gayo. Yan, hindi nga ni Action Boy somewhere in Burgos nga nga actually barato na sila nga baligyaan. Pero hindi ko namian sa gamba sila nga, ma'am, wala ko gali 50. Ma'am, wala gali 50 cents, ma'am ha. Okay lang. Ay. Kamo sila yate. Do ka pila na ginaay nga kada bakal ko da. Pero sige lang, okay lang. Standby na sa mga balita national.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38, detalye na sa aton Balita National. Nagpabutyag sa pagkabalaka ang DOH sa hindi maayo nga pagpatuman sang health kag safety protocol sa tion sang campaign sorties kay iban nga aktibidad may angot sa eleksyon. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang madata nga paglapas sa mga protocol ang posible magresulta sa panibagong nga surge sang COVID-19 cases ilabi na sa mga lugar nga may manubo nga vaccination coverage. Sang Martes, ginumpisahan na sa mga national kandidato ang ilang pagpangampanya sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod. Ginpahayag ni DILG spokesperson Jonathan Malaya nga nagsumiter sang petisyon sang pila ka political party sa Commission on Elections sa COMELEC agud ipangabay nga panugutan ang pag-selfie sa mga campaign rallies. Suno kay Malaya, sila ang nag-monitor sa implementasyon sa health protocols sa mga campaign rallies kay nagahulat sang desisyon sa COMELEC angot sa nasambit nga pangabay. Nibaluan sa Section 14 sa COMELEC Resolution 10372, lakip sa ginadilian sa patigayon ng in-person campaign sa mga pag-selfie, pag-picture kay ban pa nga nag-require nga magalapitanay ang duha ka persona o kunang kandidato bikaga taga-suporta. Ang maglapas sa election code ang papanaugan sang penalidad base sa Section 264 sang Omnibus Election Code kung sa diin mahimo mapreso sa hindi magnubo sa isa ka tuig tubtub-anom ka tuig. Daw hindi na mapunggan ang pag-abot sa suporta nga mabaton ni Vice President Leni Robredo matapos opisyal ang ginlansar ang ISNE pagbadalagan sa pagka-presidente. Sunod-sunod man ang paglibot ni Robredo sa Bicol kag nagalain-lain pa nga probinsya sa Luzon. Pagkatapos ang insugdan ang kampanya sa Camarines Sur, sa din siya nabunag, ginkadtuan ni Robredo ang daet kag labo sa Camarines Norte kag gubat kag Sorsogon City sa Sorsogon para pasalamatan ang mainit nga pagsuporta sa nga iya nabaton halin sa iya mga kasimanwa. Pangabay ni Robredo sa iya mga supporters nga mag-isa para sa isa ka gobyerno nga wala ginapadalagan sang politika kundi paagi sang isa ka gustuhan nga mag-alagad sang disente kag may ikasarang. Sa Sorsogon ginasugata si Robredo ni Governor Chis Escudero nga nagpahayag nga masaligan ang sahi isang pagpamuno ni Robredo. Kilala nga kaalyado sa administrasyon si Albay 2nd District Representative Joey Salceda, apang ginendorso niya ang kandidatura ni Robredo sa pagka-presidente bago nagapati ni nga matuod na kung tunay ang kagustuhan ni Robredo nga magpangalagad sa Pilipinas. Sa ikatatlong adlaw sang kampanya, nagpadulong sa Batangas si Robredo. Bisan din magkadto si Robredo, ginasugata siya sa iya mga supporters nga nagasuksok sang pink nga t-shirt samtang ginawagayway ang mga pink flaglets. Gusto man ipanumdum ni Robredo ang sa isang panggobyerno nga gusto nga dalon sa Malacanang kung siya ang mapili nga presidente sa 2022. Ang ginatanyag ni Robredo sunod sa iya, lain sa ginatanyag sa iban. Ang iya nga sa isang politika, ginapakita niya kung paano siya isa ka public servant. Wala ginaserbisyuhan kundi siya ang naga-serbisyo.
Ginanunsyo ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles na ginakilala na sa Pilipinas ang COVID-19 vaccine certificates ang duga nga apat ka mga pungsod. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Nograles ginaprubahan sa National IATF ang rekomendasyon sa Department of Foreign Affairs. Ini nga mga pungsod ang ginalakipan sa Brazil, Israel, South Korea kag Timor-Leste. Ang mga vaccination certificates ang sini nga mga pungsod ang mausar bilang pamatuod sa Pilipinas para sa ilang arrival kag quarantine protocols lakip man ang interzonal kag intrazonal movement. Ginapreparar na sa administrasyon Lacson ang liwat nga pag-review sa mga revenue laws kag pag-discover sa mga alternatibo nga mga makuhaan sa enerhiya agud nga masabat ang problema tuga sa ako na dulot sang wala untat nga pagsaka sa presyo sang petrolyo. Suno kay Partido Reforma Chairman kag Presidential Bet Senator Panfilo Ping Lacson ini ang solusyon nga mahimo makabig nga doable. Suno sa kay Lacson, isa sa mga option ang liwat nga tun-an o kung review ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o kung train law para suspendihon ang pagpatuman sang pagpasaka sa excise tax sa gasolina sa rekomendasyon man sang Development Budget Coordination Committee. Dako nga bulig suno kay Lacson sa mga motorista kay iban pang palangabuyan o nakasandig man sa presyo sang lewis ang pagsuspend sa balayran sa buwis. Samtang gipahayag ni Lacson, nga ikaduha nga opsyon amo ang pagpangita sa mga alternatibo nga ginahakuhaan sang enerhiya, kalakip na ang joint exploration sang exclusive economic zone sa West Philippine Sea. Ini sa bulig man sa ibang nga pungsod bagod kulang ang kagamitan sa Pilipinas para himuon ini nga nagaisahanon. Patag ni Lacson, ini tubtub nga ang dumuluo nga kasosyo ang magasunod lamang sa konstitusyon nga ang Pilipinas ang hindi mangdubo sa 60% nga equity. Sa piyak nga bahin, ginpahayag ni Lacson nga ang iban pa nga solusyon ang mahimo mga kinahanglan sang maidid nga pagtuon, kalakip na ang pag-regulate sa industriya sang langis bagon mahimo nga kulang ang pondo sang gobyerno para ma-subsidize ang presyo sang gasolina. Makabato naman sa double pay ang mga single empleyado sa local government sa General Luna sa probinsya sa Quezon sa adlaw sa Valentine's Day. Nasaad sa executive order nga ang mga single nga magatrabaho sa Valentine's Day ang magabaton sa double pay, samtang mga single nga empleyado nga maga-leave sa Pebrero 14 ang pagabayaran sa gihapon. Ang manatungdan ang kinahanglan lang mag-fill out sa form gikan sa executive department. Sunod sa LGU, iningatika ang ehemplo sa ila innovative governance. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance Sakay, dali lang ha. Nathan Borromeo from Barangay Panakyao, Isabela, no? Panakyao. Kag sitio Sulbod sa Moises Padilla. Kay Jonathan Bia. Good morning kano kay Marinya Dorel. Kay Marinya Vanessa Mayo. Kay Marinya Jinky de Alagdon. Kay mga big times ang kumari ni Bia Jonathan ba? Ang duwa lang daya. Ang duwa lang big time. Ako big person.
Ikaw na itong bigla. Bigla. Sige to. Kay Nathan Borromeo. Tapos sinunod siya, dinita kay Rochelle Fulgencio Susana. Good morning, Rochelle. Mm. Fulgencio Susana. Mm. Kay Miss Veronica Santillan Manukan. Good morning man sa imo. Kag good morning man kay Ma'am Yvonne Rochelle. Yes, Miss Yvonne, may aga. Dira sa Germany. Gotten Morgan. Ano? Gotten Morgan o Gotten? Gotten Morning. morning. Kaya gotten tag ro. Evening ro. Gotten tag. Thank you, Miss Yvonne, sa 100 stars. Yes. Salamat. How are you there? Si Gary Lake Lisa, may aga man sa imo. Good morning, Sir Gary. Parin Late. Lisa. Hindi asa nga Sang Leo's Vision. Leo Vision. Kaya pare ko da George no? Good morning pre George. Kumusta ka na? Si Gary Lake parintiyan ni ang asawa ni Kapitan Rosini Distrito lang. Si Jade. Ay, wala ko gali audio. Wala ko na on. Ay, Sige, salamat kita lagad Kevin Henry. Gambal ako gali way bation. Ay, kasa. may pa si lagad Kevin hindi ka bantay. Ay, kala. Sige lang. Importante mahalaga at masaya. Importante mahalaga at masaya. Pwede. Hindi ba? Oo. Kalay. Good morning man kay Inday Blaza. Good morning sa imo. Dira kay Kagawad Noel Libuon. Kag si si Manila So, Noel mo, Mike. So, Mike. Good morning nandra Good sa morning. inyo. May Kay- nandang pagpangamati. Yes, kay Nonoy Treyes. Good morning man. Siya kay classmate ko Mayor Ernesto Estrao. May aga man sa imo dira sa Hinubaan. Good morning. Si Leo Talaban. Ara man siya. Good morning. Good morning. Of course. Lisa. Daisy Santuyo Lisaw. Good morning man sa imo. Sige. Okay. Sige. Bukad lang Aksyon Boy, mag-umpisa ang Operation Baklas ng Comelec, no? So, Kada Fridays lang mabaklas nila. every Friday. Pero siling to ni Attorney Revo, bala. Siling niya kuno, bisan di kuno Friday. Basta kung may operation, karong iba nila nga kaupod, bala nila nga mga agency, bala, ahensya sa gobyerno. Upod sila. Go sila. Kaya kung sila lang kuno, wala, mas lang kuno equipment. Bimong, Okay, mas na tao mayo. So, Iluminado West na. Kay Ma'am Loing Melos Liwat, good morning dira. Gotten Morgan Ok. Gotten Morgan, May Ok gaman. pag hindi Ay, may Ambot na ok pronounce na pa Ok kung Och. Ok, bura. Gotten Morgan. Thank you, Ma'am Yvonne, sa pag-share. Salamat. Lorna Diligencia. May aga man sa imo. Din pa. Si Miss Yvonne, ito pag-yapos Germany, no? Sa pula. Oy, diligan na tarong puli. Oo. So, basi sininga tuig, mapuli man si, Kumusta na si Naisel, ya? Ma'am Yvonne. Mut lang, basi bala... Sako, gid siya subong sa... Basi sako sa pag... Manukan country. Sako siya sang pang Tuhog. tuhog sang asal. Kaya nga pagtuog na siya kung ka-serve. Ga-serve man. Dira sa Manukan Country. Yes, Manukan. Din sa kani nga kwan, din sa nga... Sa Nanas. Okay. Rose. Si Atia, way ko kita nga Atia. Ato guro sa Antique ay. Ato na guro sa Antique, wala na siguro kang monitor. Way na to siguro signal guro. Ano man. Or signal, ambot lang. Depende lang Nagpuli na. ito sa Antique. kay Lola niya. Kay Lola niya kay pag Lola ika niya. na. Nagbisita. Sige. Nagbisita si Atia ta kay Lola niya. Si Tito mo Awin Torres. Ay, good morning. Nandragali kay Tito. Sa Awin Fukuda Torres. Machi. Yes. Kagaya Phil Alonsagay. Sir Philip Alonsagay kag Ma'am Eleanor Fukuda. Kag of course Good si morning. Tess Murayama. Sa Rivera Japan. Murayama sa Miss Japan. Tess, Good morning, man. Sa kay ihada ko Tess Rivera. Murayama. Si ihada ko kay Lindang tulog ba? Ambot lang. Oo, kita na kami nagligad to sa kuano tukod to nagpang lantaw ko sa akong salakyan da tumanto siya kapalantaw mo sa salakyan nila. Ay, lain. Kita sunod sa muna ako sa kung to si Hada man to. Siya gid
Sige, tawag mo siya. Sa tanan. Kag kanami isang iya nga kung mapadugang po tani isang tikoynes niya. Tiki damo to bay tani. Oo. Tiki lang gintago yung iba. Tago. Nang hatag na. Do kadamo man to ginkuha ya sa taito. Do kadamo to ginkuha sa taito. Tapos pag abot gold pila ng 7. Kasi display sa bugasan nilang iba. Klinik yada kitlin ka mo uya oh. Ginataga na kamo ginano niyo pa. Standby na kita sa madugang nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang Italia Balita International, mag-umpisa na ang Russia kag Belarus ang ilang 10 days joint military drill samtang nagataas sa mga concern sa pagtukod sa mga pwersa sa Russia sa mga Ukraine's borders. Ginpahayag sa nga NATO nga ginmarkahan sa joint drills ang pinakadako nga deployment sang Russia sa ex-Soviet Belarus sumalin sa tong Cold War. Gintawag sa nga US ang mga drills isa ka escalatory nga aksyon sa natabo nga tensyon sa Ukraine. Sulit-sulit naman naging painwala sang Russia nga naman nga planong atakihon ang Ukraine sa piyak sang pagtipon sa masobra 100,000 ka tropa sa border. Sa negosyo, ginpirmahan sa Pilipinas kag Japan kahapon adlaw ang 253.3 bilyones ka yen o kung 112.9 billion pesos ng loan agreement sa ikaduha nga tranche funding para sa konstruksyon sa Metro Manila Subway Project. Ang loan ang payable sa 27 anyos nga may grace period nga 13 anyos para sa total maturity period nga 40 ka tuig. Ang samtang ginablanta nga original nga nagabalor sa 350 billion pesos, ang total cost ng proyekto ang ginpasakay ni sa 488.48 billion pesos. Isa katikang inaprubahan sa National Economic and Development Authority Board sang September 23 na ligad nga tuig. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 51 pesos kag 30 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 15 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos 58 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginanunsyo sa mga bida sa Korean drama nga Crash Landing on You nga sanday Hyun Bin kag Sun Ye Jin nga sila ang kaslo na. Sa ilang nga Instagram account, nagpost ang duha sa nasambit nga anunsyo. Nagpost ang actress ang pictures samtang uyat sini ang puti nga wedding gown. Madumduman naging kumpirma sang duha ang ilang relasyon sa Enero 1, 2021. Nagupod ang duha sa Korean TV series nga Crash Landing on You nga ginpagawa umpisa Disyembre 2019 tubtob Pebrero 2020. Sa sports, napaslawan ang Filipino teen qualifier nga si Alexandra Alex Iala nga makasulod sa quarterfinals sa W60 Grenoble Tournament. Ini pagkatapos ang imperde siya sa French number 4 nga si Chloe Paquet sa score nga 4-6, 7-5 kag 6-3. Naglambot sa 2 ka oras kag 20 kag 34 minutos ang enkwentro sang duha sa torneo ginhiwat dito sa France. Sa una nga set, nadaog ni Iala ang hampang apang paabot sa ikaduha nga set. Dito nakabawi si Paquet. Masunod nga makaengkwentro ni Paquet sa quarterfinals si Athinka von Dijkman sang Liechtenstein. Alright! Energy! Kay Biyernes. Kay Biyernes na. Kay wala ko bibas. Tulak. Yambal, magin na iya. Gagwagi dyan siya. Ang akon na doktor kag medical consultant na akon. Kag akon nga legal consultant. Yes, ano? Nga si Bob Francia. Nagapamangkot kung kumusta ko no ang vitamins nga ginhatag niya sa akon. Kamusta? Effective. Do ka life-changing gid para sa imo. Oo.
Sige. Medyo salamat, gid. Kay ka-effective, gid. Way ka galing mabakal. Hindi mo kay... Sa iban pa na nga, lugar. because siya, gid yung Pero formula. ulat-ulat ka lang, ha? May ginambal to sa sakon nga may give sa imo. Nga santo, gid sa imo kinanglanon. Uy, basta sa box number 19. Di mo ulat-ulat lang ta. Kung sa ano man ang number sa box, maulat kita. Sige. Morning, manda kay Maria Muriel Lobaton. Yes, good morning, Miss Mariel. And Action Boy, greet ko lang bala na Action Boy. Happy birthday kay Baby Kauri. 2 years old siya sa bungadlaw. Happy birthday and enjoy your day, Baby Kauri. 10-5. Kag, good morning na kay Nanay Thelma Zirudo. Kag kay Eden, da nga nagapamati. Good morning sa inyo sa Country Homes, Barangay Alihis. Si Baby Ethan, tamiyon tanang good morning. Sige. So, sa ating balita special, proceed ka to di anay. Proceed. Yes, Kaya, go. Since araw, nalalapit na ang Lapit araw na ng Valentine's. puso. Day. So, yes, Valentine's Day. So, ari, istoryahan ta Action Boy, ang mga naglalala niya sa isang single. Single? Or wala sang relationship. Single and available na sila. Depende sa ila. Kaya single, yung kontento na silang single sila. Meron mga single and searching. May single and available. May single and saleable. Single. May saleable. Meron man single with reservation. Muna. Single with reservation. Naka-reserve na? Naka-reserve na siya? Naka-reserve na siya. So, may natalana lang. Charot. Arrange yun. So, Reaction Boy, ang una nga, una nga sa isang single, ang The Jowala. Jowalang? Jowala. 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 Wala jowa. Wala. Imaginary lang. So, siya Jowala, imaginary lang. Ila nga, jowa. Pares ang nagalantaw sa buong. Hindi lang virtual. Ila jowa. Hindi lang virtual. Imaginary. Gidya. Are Action Boy, next, ang The Dating Master. Ang The Dating Master naman Action Boy. Date lang nga date. Tanan nga dating apps na testingan nila. Tanan nga dating apps, mga Tinder. Kabalo ka na uy. Hindi, basa ko na sa mga pelikula. Nakita ko sa mga pelikula. Mga Tinder na siya. Wala ko nag-intrad sa mga mga Tinder loving care. Tinder. Di ba namin Tinder na sa dating app na siya? Ano po ginagani iban man? Kuha na. Magkita ko na iban da. Galing wala ko nagsapak lang blaw. Kaya hindi mo interesado. Yes. So, ikaw guro yung plasapak kasi na. Wala ko nakagi actually. Wala ko kagi sa mga dating apps na. Wala. Kay basi bala. You don't need that. Yes. Kimera dali ba niya nga usually ang muna yan gusto nila mga mga foreigner. Foreigners. Date nila. Okay? Ikaw yung foreigner, hindi ka mangita foreigner? Hindi, need na ka kanao naman ko. So, no need na. Di ba? Kanao naman ang beauty ko. Correct. So, no need. Amo gani kung beauty mo kanao, ngita ka kanoon eh. Ay, kalain. So, next Action Boy, ang The Tambay. Ano siya? Ara lang siya. Kaya wala pa siya ka-move on. So tambay ang tawag sa iya. Tambay. Amo na. Hindi na siyang naka-display lang. Hindi, nakatambay. Ganyan. So, next Action Boy, The Halaman. Halaman. Ang mga halaman niya single, wala siyang feelings. Period. Wala sila ya. Uy, ang halaman na may feelings. Gali ka? Kasi hanay ka mo. Gina-istorya na bilang mga plants. Oo, para mag-grow sila namin. So meaning may feelings na sila. May feelings sila. So, Islanta sila. Islanta lang. Islanta na yung dalaman. Islanta na lang. Statue tani. The statue. The statue dance. Okay, so next Action Boy, The Hanap Buhay Bago Hanap Love Life. Busy sa trabaho. Ari naman sila Action Boy, may mga priority na isa life, may ginauna. So career may gina-achieve na sila na yung mga goals. Yes, until sa una ng ilang love life, which is okay. Next Action Boy, The Happy Single. Happy Single. Nami alas siya single lang siya. Kontento na siya nga single siya kag doon ba siya I don't need jowa. Yes, may arang matao nga kuan nga hindi siya nagamuhan bala sa relationship. Kay tungod man siguro sa mga past nila experiences. So next Action Boy, Juana. Ari naman niya short ni siya for Juwang Juana. Hakamakin ang lahat magkanobyo. Magkanobyo lamang. Hindi na yan si Juana
na yulo. Ay, hindi man siya yan. Magbihangan niyo maskulino. Yulo maskulino. So, hindi Bibi. siya kayo ka focus siya subong sa iyang Focus sa sa iyang life, nga sa iyang studies. yes. Para makapasar sa board. Actually, tapos na, di ba? Pero wala pa, results. Tingnan daw ka focus sa sabong. Oo. Aga focus siya. Kaya ko, sige lang. Okay Try lang and siya. try. Life is beautiful. Yeah. And Life is beautiful. life is beautiful. And Of course, life is it beautiful. would not define your life. It would not define your future ang amon sina nga mga setbacks. Yes. Ang amon nga setbacks would just give you inspiration to do more. Ako yung dan mag-advise pero di ko mo Ang mo naging advice nakaangkla na sa life is beautiful mo. Nabi ako na sa life is beautiful. Bongga. Gusto? With feelings ikaw na. pa yaho. With feelings. Yes. Happy birthday anay kay Carl Benedict Yulo Bailon karon nga adlaw, no? Happy birthday. Kasi ko naman daw escape president siya mo, no? Kag dira sa mga taga Purok Villa Lourdes bala sa barangay Panukoy, happy fiesta dira sa inyo. Oo, karon nga adlaw nagasaulog sa ilang fiesta. Okay? Happy fiesta. Si Allen Louis Himotea, good morning. Nag-monitor man siya. Si Bebe Gregorio Yulo, good morning sa inyo. Si Norma Rodriguez, Frida Kapihan. Kagawad Gemma Magbanwa, Norme Cordoba sa Puro Katilingban, Barangay 39. Good morning dira sa inyo. Okay? Sige. Okay na kita? Okay na. Mga ka-aksyon ninyo matiyan natin mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon, hotline, direksyon, Art Hupon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.